The Hiligaynon word mabudlay, mabudlay means difficult or hard in English. Mabudlay, mabudlay. Mabudlay ang akon ginahimo nga trabaho. Mabudlay ang akon ginahimo nga trabaho. The work that I do or my work is difficult. So mabudlay is difficult, ginahimo is like do or work on, and then trabaho is work. So ginahimo is like do and then trabaho is work. So mabudlay ang akon ginahimo nga trabaho, mabudlay ang akon ginahimo nga trabaho. Mabudlay nga balita ang nabatian nila or nila. Mabudlay nga balita ang nabatian nila. So they heard difficult or bad news. So balita is news, nabatian is like heard. So mabudlay. So they kind of like heard difficult or bad news. Mabudlay nga balita ang nabatian nila. Mabudlay nga balita ang nabatian nila. Mabudlay mag-abot sa bukid. Mabudlay mag-abot sa bukid. It means it is hard to reach the mountain. So mabudlay mag-abot sa bukid. Abot is like arrive or to reach. And then bukid is a mountain. So mabudlay mag-abot sa bukid. Mabudlay mag-abot sa bukid. Mabudlay ang kabuhi sang imol. Mabudlay ang kabuhi sang imol. It means that the life of the poor is difficult. So kabuhi is life and then imol means poor. So mabudlay ang kabuhi sang imol. Mabudlay ang kabuhi sang imol. Mabudlay ang akon ginahimo nga trabaho. Mabudlay nga balita ang nabatian nila. Mabudlay mag-abot sa bukid. Mabudlay ang kabuhi sang imol. And that is all for the Hiligaynon word mabudlay, which means difficult or hard. Mabudlay. Mabudlay.